sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 7:02. This time check is brought to you by Tiki Tiki. Yan ang tatak, Tiki Tiki. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Calciumate. Helps build strong bones and helps support flexible joints. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line! Sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden, ang inyong regular anchorman, ako naman Aksyon Artay Hupon, checking in diri sa Martes nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line karon nga adlaw Hulyo 7, tuig 2020. Action Firing Line! Ang CNN Philippines napilitan nga mag-temporaryo. No? Nadula sila sa ere temporaryo pag-air sa ila sining nga mga program matapos nga mayara sang isa sang ila utility nga nagpositibo sa COVID-19. Di ang desisyon sang network nga daton lang anay ang ila sining nga pag-broadcast para sa disinfection no sang bilog nga station nga napahamtang sa Show Boulevard dito sa Mandaluyong. Action Firing Line! Di kay sige gihapon ang pagtaas sa mga cases, hindi malikawan nga mayara sang increase gihapon muning rason no, nga tanan subong nagahalong gid. Action Firing Line! Tugtog kita sa takna alas 9 karon ng gabi sa pagdulong sampilag ka mga nagapanguna nga mainformasyon kag balita, pero antes sang tanan DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Chekyar kita na sa lakat sa panahon. Let's have aksyon Gani Republika sang PDMP mayara easterlies nga nag-epekto karon sa eastern section sa Visayas kag Mindanao. Aksyon Gan, mayong gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Art, no, sa aton mga listeners mayong gabi. Ari lakat sang aton chimpo sining gabi Martes kita ron Hulyo 7 tuig 2020. Sa gihapon mapatyagan naton ang mapaang hangin nagaapekto sa aton palibot nga nagasugod isa sa nasidlangan nga bahin sang Kabisayan diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. No, nga tugas ang easterlies. While ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod padayon nga may pag-uunggoom sa gihapon ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may dala ini naligwin nga mga pagulan sa kahaponanon o kung kagabihon. Tuga man isang easterlies kag localized thunderstorms. May arang nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin sa nasidlangan o kung nagaapekto diri sa nabagatnan sang Luzon, diri sa aton sa Kabisayan kag subong man sa Mindanao, kag may magahalin man sa nabagatnan nasidlangan pakadto sa may pagbulubaylo nga direksyon ang mabatyagan sa iban nga bahin sang Luzon nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan.
Kag very particularmente sa atong probinsya, kadayon man nga makaagom kita sa gihapon sang may pag-uunggo mga aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan nga may idulot man ini naligwin nga mga pagulan labi na sa sininga kahaponanon o kung kagabihon aton mapatyagan sa kabukusan sang aton probinsya sang Negros Occidental. Lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin halin sa nasidlangan pakadto sa may pagbulupaylo nga direksyon ang maka-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag walang itagil warning advisory diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. Nagapabili ng sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdududapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 7:24 sininga gabi dugay-dugay magahuna 0.0 metro ang kanabon. Ang kaob magabalos ala 1:33 karon sa kagahon sa takos nga 0.8 metro ang kadalumon. Kag alas 6:10 sininga hapon nagtunod si haring adlaw magabutlak din si alas 5:28 buwas sa aga. Ari kita subong 26 degrees Celsius o 68.8 degrees Fahrenheit. Action art. Muna kapugusan sa aton lakad ng Jimpo sininga gabi. Action gan i-check ko lang, pila ang aton temperature kainaman nga sang udto hasta mag alas 3. Grabe diya kapaang mo. Alabot na 33 kina. Sos tingala ko man. 91.4 metro degrees Fahrenheit. Oho. Diskusyonan ta na kay subong tigululan. Ang prevailing wind pattern da is southwest monsoon habagat. Okay. Pero may ginatawag ang pag-asa nga monsoon break. Kaya ginadapt na natin monsoon break. Waay nagaigo ang wind pattern sa southwest monsoon. Nagalikaw sa Philippine Archipelago. So ang madominante ang muning easterlies nga mapaang nga surface diri sa ang sea surface ng Pacific Ocean nga mapaang sa gihapon mapatyagan naton. Pero nagasuspect sana ang mga forecasters naton nga baluson niya ni. Baluson sang? Baluson niya ni sang ulan-ulan na. Kay daw may ara sila nga nakita daw mga hindi magkubo sa 3, mga hasta sa 4 siguro nga bagyos ni nga bulan sang Hulyo. Okay. So, ini siya nga pattern subong, malawig ini siya, pero sa talipos-puson nga bayon sa July, dira. May balos siya. Oo, dira. Oo. Ang balos siya galing, medium bugnaw ang timpo tuod, pero may dala ng ulan. Oo, dala ng bagyo. Okay, siling ko gani, do extended ang summer na deklaran na itong tigululan na daw, pero tiya kainit kainam. Sang permiro, nagidman nagtigululan nagidman, pero galing daw hindi tanto. So, okay. Although nga ang climate season dari ta sa rini, tigululan, pero may ginatawag ang pag-asa nga monsoon break. Yan ay. Oh. So, madominante ang easterlies, hindi nga southwest monsoon nga matugas ang ulan. Sige. So anyway, halong gid guro kay kabudlay mga muning temperatura ta kung may mga hypertension ka kadelikado. Oo. Sige, action gan, salamat gid. Pero Sige, mga buhay na pag-ideya sa pag-ulan, no? Nga na-experiensyan sa palibot sa probinsya. Isolated lang action art kay ang areas nga mga forest cover dito sa Babaw, Abi, Salvador, diri sa Canlaon, sa Gindugdan, gaulan gid man na siya. Okay. Sa tungod nga ang forest cover yan nag-emit ng iyang tumatas ang oxygen mo. So ang moist ma-drop sa ground. Mapasaka na siya. May process of evaporation. Mapasaka na to siya. Makakreate galom. Kundi ang water vapor yan nipis lang daw tulutaliti. Parang nga mahinay. Ang Canlaon ta, by the way, kumusta ang activities niya? Do okay naman lang subong, no? Although alert level 1? Nag-simmer down man lang siya. Oo. Gani man. Hindi man na natin mapaktan kay nag-alburuto siya. Nag-alburuto siya, no? Aha. Oo. Ga-monitor subong pamati sa imo si Sir Ben Tanatan. Oo, regards na kay Ben Tanatan. Ara siya, ga-online siya, ga-monitor sa Action Firing Line karon na gabi. Oo. Action Gan, salamat gid, maayong gabi. Sige, welcome. Oo. Action Gani Republika, sang Provincial Disaster Management Program o kon PDMP sa pinaka-latest weather advisory.
Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, alas 7:11 na. Let's go to work. Diri sa aton nga pagpangalagad. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton hatagan pagtamod karon nga gabi sa nasiling ko na kaina. No, ang TV network, ang CNN, napilitan nga mag-off-air ka umpisa karon nga adlaw matapos nga nagpositibo ang isa sang ilang mga utility worker. Isa ini ka magaserbe nga kuan siguro nga lesson sa tanan, hindi lamang kompanya kundi sa tanan nga mga asosasyon, kag tanan dira nga mga individual nga mamudlay gid nga maghatag kita kumpiyansa kung naghalugman ang mga regulasyon nga ginapatuman sang gobyerno, hindi ini nagapatimaan nga maghalugman kita sa mga health protocols kag mga measures nga ginapatigayon bangod hindi pagid mapulong ang pwede idulot kag halit sang COVID-19. Action Firing Line. Amo na gani kinahanglan klaruhon gini sang gobyerno guro kapin pagid ang mga apor. Now, may mga apor or authorized person outside residence gano'n nagapinagusto las layas ang travel. Now, kabudlay sila kay kung naga-travel ka kag nagakadto ka sa isa ka lugar nga may mga cases, may active cases. For that matter, so mabalik ka naman sa lugar nga natrabahuan mo, ang epekto ginakulbaan ang imo sini nga mga kaupdanan. Action Firing Line. Lain sila kung way ka pa imo yung quarantine, pag abot diri may ara ko apor na ibaluan, kag ini gina-check na ton, pamangkot na karon kay Vice Mayor Ilcid Pamilyaran, kay may ari ho, nangayo bulig, di kay silingyan na nuning amon di ang boss siya, kay apor siya, nagsigi siya travel pagkadto sa Luzon. Nagabalik lang diri sa amon, why man naga-quarantine, hindi ni siya matapikan COVID, nga daw kasimple lang yan nga daw nagalulagaw na sa iya. Tapos maupod man amon di siya sa trabaho naman, ay, nano ina karon iyang epekto. Action Firing Line. Amo na kinahanglan, hindi gid maghatag sang kumpiyansa. Bangod nga kung in kaso way ta ginapangayo, may isa sa aton upod nga magpositibo sa COVID-19 kapin pagid sa broadcast television o anuman nga mga sa anuman nga sitwasyon ti amo nang epekto gid. Nasa nasiling ko na ang epekto. Worst gid bangod kay bisan ang operation posible nga maapektuhan. Action Firing Line. Amo ini ang natabo sa bahin sang CNN Philippines, no? Sa CNN Philippines. Dutay anay nga update mga kaaksyon sa mga nagamonitor karon nga gabi ang pinaka-latest nga record sang COVID-19 cases sa bilog nga kalibutan naglabot na sa 11,769,008 or 618. Amo ina ang total cases karon nga adlaw. Ang mga nagkalamatay sobra na tunga sa 1,541,488 while ang mga nagka-recover sa bilog nga kalibutan o mga nasyon nga napektuhan sa COVID-19 naglabot na sa 6,763,593. Action Firing Line. Hindi mo na dapat pagbaliwalaon, no? Nevertheless, amo na ang dapat naton panumdumon nga mientras tanto nga wala pa sang nadiskubrihan nga vaccine agod pukanon si COVID-19, dapat nga mangin mahinalungon kita. No? Mahinalungon kita. Wala sang malain sa paghalong sang sa ulihi ginabulong ka na bangod nga nagpositibo ka. Action Firing Line. Ano pagin ang pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi, ang Korte Suprema nagmando sa gobyerno nasyonal nga kung mahimo o kung nagmando nga dapat maghatag na ini sila sang komento angot sa ginfile nga petition. Apat ini ka mga petition ginfile o kung pag-challenge sa constitutionality sang
Anti-Terrorism Law. Action firing line. Inangin palayag ni Supreme Court spokesperson Brian Hosaka sa statement na ginpagwas ang Korte Suprema ang Supreme Court and Bank sa sesyon ng ginpatigayon karon nga adlaw nag-order ang sa consolidation sa apat ka mga petisyon for certiorari and prohibition filed batok sa sining 11479 or Republic Act 11479 or ginatawag nga Anti-Terrorism Act of 2020. Action firing line. Tanay baluan nga apat diri ang nag-file sang ila sining petition kag ang ila ginahinyo sa Korte Suprema i-restrain or temporaryo anay nga hindi ipatuman ining anti-terrorism law dati publication ng kinanglanon after 15 days ang effectivity niya sina. Action firing line. Pagluwasin na madamo pagkaroon ng interesado kang nagpareser nga ini sila ang mahimo man nga mag-file sang kasubong nga petisyon. Action firing line. Nagadamo pagini kay bisan ang anay o retirado nga Supreme Court Senior Associate Justice nga si Antonio Carpio nagpalayag man sa iya interes o kon plano nga mag-file sang petisyon sa Korte Suprema. Action firing line. By the way, about sa COVID-19, ang mga balita karon ng ginpalayag sa Department of Foreign Affairs, may 17 pa ka mga Pinoy abroad ang nagka-recover sa COVID-19. Pero ang total nga kaso sa pangkabilugan ara sa gihapon sa 8,688. No, amo na ang mga Pinoy nga dito sa iban nga bahin o sa gwa sa pungsod nga nagpositibo sa COVID-19. Action firing line. May mga nagka-recover man pero ang problema sini at ang habal sang gobyerno na do okay naman. In fact, ang ginakabalakan ko ginbuksan na subong mo. Kaya hindi lang essential ang pwede nga magka-travel o kung buksan na ang mga flights padulong sa iban nga mga pungsod. O, diri sa aton ang ginakabalakan ta after man sang July 15. Kay sigurado kung ang mga LSI maghinagunos na kag may makasarang nga magbakal sang ticket sang eroplano, sigurado no kundi mo ni pag-i-regulate kag kung magbalik na sa normal ang schedule sang biyahe, ang lauman sang tagsa ka mga probinsya makasudaran among golpeada nga influx sang mga LSI. Action firing line. Subong yang mga OFW, amat-amat lang ni sila. No, nga ginapang padala, pagpauli nila, nagapadayon ini sa karon na kay hindi man sila cover sang suspension na ginpapanaog sang National IATF. Action firing line. Dari sa lokal na nung pinagkamadalag ko nga balita nga tutukan karon nga gabi. Unahon ko lang dugay-dugay sa Action Marlon Hinovia. Kay kaina may ara sang province o state of the province address. So pa, si Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ano ang mga signifikante nga ginmention diri sang gobernador? Nagapanguna sang iya sining gintutukan amo ang pagpanghangkat nga ginaatubang sang probinsya bangod sa COVID-19. Tiisan na sang highlight nga ginatagan gid sang gobernador, no, sang focus kaina sa iya sini nga sopa. Ang hindi ko maintindihan amo ni. Tingala ko bala nga pati agrikultura gali suno iya sa aton gobernador apektado no bangod sa COVID-19 ti posible bangod sa mga regulation o ang mga nagapalano mismo sa kabukiran kag sa iban nga mga urban areas nga may aras ang talamnan o kon mga banwa kag syudad nga malagpad ang ila mga humayan kag mga ginatamnan sang kararuton kag iban pa nga produkto tikumo sang mga may ginpatuman kita nga mga rules and regulation or implementation sa pag-regulate sa ila tiway makagwa. Action firing line. I-check karon tanang karon kung ano gid ang mga nangin kaundan iban pa nga ginatagan
sang pagtamod sang gobernador ta sa iya sining nga supa sining nga hapon. Action firing line. Diri sa sudad sa Bacolod ang dalagko nga balita, tatlo ka mga dalagko nga mga barangay padayon pa nga regaing code para sa SAP-aid. Ay naano ini? Action firing line. Abi ko gani kung atong mga naulihi sa listahan, mga na left out, abi ko ni tapos na to kang maumpisa ng pagpanagtag, lakip ng second trans. O sino mga na-disqualified ra? Action firing line. Samtang Mayor Bing hindi luyag pangunahan ng desisyon sang sangguniang panlunsod angot sa proposal nga pag-amyenda sang curfew ordinance. Action firing line. Mga Pinoy sa abroad nga nag-recover sa COVID-19 mas nga nagdamo suno sa DFA. Action firing line. Amo na nga pila ka mga nagapanguna diri nga balita nga atong tutukan karon nga gabi. Pero po naman time, unahon ko si Attorney Japhet Masculino kung available siya. Kay Ario, ang report sang governor, actually, damo gid ya project mo. Damo gid sa mga priorities nga mga program at projects sa probinsya nga apektado bangod sa epekto sang COVID-19. Din kakita nga sa tong istrikto pa ginapatuman ang mga community quarantine. Prior pa nga ini ang nangin general community quarantine kag modified general community quarantine. Grabe ka-istrikto ang mga regulasyon nga ginset sang tagsa ka mga LGU. As a matter of fact, namo ganitong reklamo kay bisan ang pag-iho nila limitado. Now, ariho sa report sang governor kay na nakasentro kag namuno niya ang parte man sa epekto sa agrikultura. Now, para maintindihan tadugang, ano gid ang buotang balon sinina, ano gid ang matuod nga natabo kag istorya sa likod sini. Kag iban pagid nga mga aspeto magluwas sa COVID-19 kag nanong status sa aton panguma diri sa bahin sang Negros Occidental. Action firing line. Kay kabalo ka ga-expect kita mo nga ang probinsya may nga makasupport kita sa ulihi sa aton man kaugalingon nga konsumo. Bisan diri lang sa probinsya, pero tiyamakon mo niyo, bangod sa COVID-19, waik salbara, no? Bangod sa COVID-19, pati agrikultura sa probinsya na apektuhan. Online sa firing line. Pero paano iniman? Ano gid ang datos sa likod sini? Paano ang epekto, ang extent sang epekto sini? Joining us over the phone is the provincial agriculturist. We have Attorney Japhet Masculino. Attorney, how are you? Good evening. Si Action Art, dari si Action firing line. Action Art, good evening. Good evening man sa mga tagpalamati sa Action Radio. Salamat gid Attorney. Ginuna ko ni Blaki kaina, isa sa ma-highlight na gin-mention sa governor, ni Governor Bong Lacson, ang parte sa epekto sa COVID sa agriculture. Siling ko, uy, dako galing epekto sini. Siling ko, uy, baloon ta kay Attorney. Ano gid ang datos, kag ano ang extent, kag paano naapektuhan directly or indirectly ang agriculture because of COVID-19 pandemic, Attorney? Tell us. Ang effect sang COVID-19 Action Art sa agriculture diri na ka makadto sa may sa may production kag marketing aspect, no. Kay actually sa production okay pa na wala na problema kasi makaproduce ang farmer. Ang problema sa marketing na. Kasi sa COVID-19 nga daan, una sirado ang mga restaurants. Okay. Mga fast food, ang food naton nga industry halos napituhan gid mo. Ti amo na ang market naton. No, so ti amo na nga affected ang aton nga agriculture plus ang distribution system. Kasi may mga areas nga kabudlay maggwa pasulod ang ang produce. Kasi although nga tani unhampered na siya nga unhampered na siya nga produkto, pero okay siyempre kung kisa
hindi taman manigar nga kung isa sa checkpoint, no, hindi pagpagwaon ang aton nga mga tawo. So amo na da nga essentially amo sinadira nga part action art, no. Okay. So that's why gani nga nagkuan kita, nagdihon gid kita action art nga makapatukod sang daw market, no, kay para at least bisan pa paano may dalaganan nga makuan nga mabaligyaan man ang aton nga mga farmer. Ay, si amo to galing project mo last time nga pwede siya makabakal ka and then may mga online nga baton nga i-deliver sa balay mo. Yes, action art. Amo na Oh. siya nga aton nga kuan, amo na siya nga Okay. aton nga sabat, no, kasi nakita abing ang pinaka ang affected is the marketing aspect, no, sang kuan sang aton nga mga farmers nga produce. Pero sir, attorney, because of this effect, more or less kon lang tawon ta kon i-translate naton into account abi kon pilagid ang possible kadakuon no sang epekto sa income kag sa kita no sa mga farmers, more or less pilang nadula, attorney? I would say may nadula magid siguro action art, no. Pero balaan mo abi ang aton probinsya hindi manggid nga producer kita sang sang agricultural crops nga damo. Okay. Oo, meaning although naga-produce kita sa mga agricultural crops, pero Negros is never known nga naga-export pa kita sang kwan sang sang agricultural produce, no. In fact, almost all daw net importer kita. Pero ang kwan galing, ang siguro ang dako gid nga naapektan kung ako maglantaw. Ang aton nga kwan, ang aton nga diri sa fishery, sa blue swimming crab. Kay balaan mo ang blue swimming crab, hundreds, millions ni siya ang gina-export naton kada tuig mo. Uy. Oo, millions ni ang kwan, ang export sang blue swimming crab, usually daw US ni siya ang market. So amuning isa siguro nga daw kadako-dako nga kwan, dako-dako nga loss para sa aton, no, ang amo gining makita na kon siguro nga daw kadako. Okay. Nga loss, no, sa aton probinsya ang export sang kwan, sang blue swimming crab. Oo, kaya siyempre, why mga flights yung ginaalaw mo, no? Yes, wala flights. So, wala flights. Kag tapos may mga kwan pagin, may mga finished products kita. Nga usually may mga market ni sa Manila. Oh, but because amo na wala flights, wala driver ko, so wala transport sang kwan, wala transport sang produkto. Okay. Amo nang na maayo siguro kasi kung kisa maka-online kita mo subong Nag-usong online? Bisan sa subdivision lang, gahambal di ko may lunuto ko ding cake ka, sino gusto, Oo. Padulong di pa, nag-kuhan man, nag-evolve man ang iban man nga klase isang baligyan ay pero essentially, amo na ang mga items, no, nga mga most affected siguro siya sa aton diri. Hindi man pwede nga mga crab niya ilutuon mo ka mambal nga sino willing na magbakal kay ang value yabla mamirdi kay mamirde ka in the sense nga lain niya ang value sang export kontra nga ikuan mo local market mo mo sa local market. Although mabakal siya action art pero not as high, no, as the price nga ginabakal sa ibang nga pungson. Sir, because of this effect, ano ang mga plano kag mga measures ginimo sa government or was there any financial aid given to these producers and sa agriculture nga mga stakeholders naton? Actually, sa kwan sa blue swimming crab, usually wala halos siguro sa banwa nga mga affected, siguro posibilidad may mga livelihood program sila nga na dihon para sa aton nga mga kahit usually sini sa blue swimming crab mga maapektahan sini ang mga small fisher folks mo. Okay. Kasi gwa sini dakon nila sila ang mangkat sang kwan sang blue swimming crab may ara sang kompanya nga naga-consolidate sang cuts nila kag amo nang naga-export, no. Okay. Pero kung diri naman kita sa kwan sa rice ang ginimo ta is
nagdihon kita sang sang the quick turnaround nga ano ni nga pamaagi nga sino nakatanom April May bala ni kung sino nang nakatanom April May daw may ara kita incentive nga ihatag sa ila, no? Tapos siguro ang kuan yang FSRF ni sang ng financial subsidy for rice farmers sang Department of Agriculture isa man ini nga kuan nga ano ganini nga intervention sa gobyerno para sa aton nga mga affected sector especially sa rice. Okay. Kay amo ni siya ang ginhimo nga may financial subsidy man ang kuan ng aton nga mga farmers. Sige. So anyway, at least ang gobyerno provincial way gapabaya sa sininga sektor sa agrikultura nga apektado as much as possible ginabuligan sa probinsya. Kagti subong gani Action Art balanta nga ti ang away sini pagkaon mo. Sini sa COVID-19 ni kag sa mga amo ni nga sitwasyon pagkaon sini ti mayo lang kun may baklan kita permi no ti balanta man nga sa bugas net importer kita no sang bugas usually we import daw May, June, July, August ni nga binulan no amo ni nga mga period pero at least subong ya wala man kita problema sa supply. Okay. But kita nagadihon kita subong Action Art sang isa ka programa nga gintry naton ang intercropping Action Art sang humay sa tubo. Oo, para at least may additional kita nga area nga natamnan sang humay kay ti dumdumabla sa aton sa Negros. Ang aton katubuhan diri mga 190,000 hektaryas mo. Okay. Kung maka-intercrop kita da sang humay, kay ti sa isa po sa bag-o nga tanom sang tubo, apat na halos ka bulan kag masira ka eh. Correct. No, so ina nga window from planting to 4 months, may mga varieties kita nga ti almost 105 days, no? Ti at least amo sina nga window, pwede pa kita katanom kag makaani sang humay, no? Para at least nga kung may chimpos mertos kay mo ya, kung may inani ka to sa first 4 months nimo, first 3 months nimo, at least may ara ka sang bugas nga para pang tide over and samtang nga nagahulat naman sang labor. So amo nang isa na gina-promote naton para nga ti at least makabulig-bulig hagan-hagan sang aton nga deficit sa bugas. Sige. On that note, attorney, salamat gid sa time. Mayong gabi sa imo. Mayong gabi Action Art kag mayong gabi man sa aton mga tagpalamati. Action Firing Line. Epekto sa gihapon sang COVID-19. Ang epekto hindi gid subong mabangbang. No damo gid ya. Kita mo mga negosyante gani grabe ang ilaman nga maayo. No kay bisan diri sa aton sa Bacolod, pating regulasyon sa pagpatuman sang curfew, luyag na halugan sang mga negosyante. Ang only problem, amo ini ang isa ka sitwasyon gid, no? Sa nasiling na naton, ang ginakabalak-an ni sang tagsa ka mga LGU, ang epekto, balakay ang City Health Office, why man niya naga-conforme mo? Why man niya naga-conforme sa sining plano nga i-extend o palawigon until 12 midnight ang curfew sa Bacolod City. Action Firing Line. Ina ang ginaistoryanta, isa palang kaspeto sa agrikultura. Damo pa ni. Kag kung maglawig ining pandemya, ang problema, isagid sang nagapanguna nga aton sinilang tawon ang ekonomiya sang pungsod kag sang mga lokalidad. Halin sa probinsya, pakadto sa makasudaran sa mga kabanwahanan. Action Firing Line. Ang ginakulban ko muni, kung magdamo pagid iya, ang cases nga magsigi-siging taas ini, way labot nga ma-overwhelmed ang aton nga mga facilities o quarantine facilities. Mapilitan ang gobyerno i-allow pauli kag didto ma-home quarantine ang mga LSI o ROF o OFW. Ano ang matabo kung may magpositibo? May pondo pa bala nga bastante kita? Ang gobyerno ta sa tion nga mas maglala kag matabo ang second wave sa COVID-19?
Masarangan pa bala sang gobyerno ta nga sakdagon ini kag indi ayan nga mas maglala pagid ang aton sitwasyon sa pungsod. Puwera palayo lang kon matabo ini nga sitwasyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus.
Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at
at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya 48. Action Firing Line. Pabalik na diri sa aton nga pagpangalagad sa aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon sang regular anchorman aksyon Brian Moden. Oy ginapaybalo nagli importante ini nga pagpahibalo sa tanan nga mahimata, kakilala kag kaparyentihan ni Chay Dayna Liardo nga ini siyang nagtaliwan ang lubong gintarana sa palabuton nga Hulyo 14. Action Firing Line. Ayos, diri na kita sa Iluan Tagilayon ang mga update, mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial upod kay Action Marlon Hinovia. Sa mga wala naka-monitor kay ina, ano gid ang mga kaundan sang State of the Province Address o kung SUPA ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Tinamuno niya damo epekto Yung isa diri sa agrikultura, amo to ginpadayday naton kay ina kay Attorney Japhet Masculino kung ano gid ang detalye sining naging kaundan sa report sang governor. Now this time ariyo sa pag-summarize kung ano ang naging kaundan kay ina, let's have Action Marlon Hinovia sa balita gikan sa Kapitolyo Provincial angot sa supa sang gobernador. May kuan man, may mensahe man ginalauman sining gabi si Presidente Rodrigo Duterte address to the nation, pero asto kung ano oras ni basi itong gabi naman karon mo ang balantayan tagagunanong kaundan sini. Pero sa iluan ko very quickly ang mabalita gikan sa Kapitolyo Provincial. Let's have Action Marlon Hinovia. Action Marlon. Action Art, mga 25 ini kapahina kag lapit mga 1 ka oras kag 30 minutos ang kalawigon sang presentasyon kaina ni Governor Bong Lacson sa ikaduhan niya nga supa sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial. Siyempre limitado mga nagtamo Action Art, uway sang alkalde nga nakatambong, no, kay pwede man sila kay na makamonitor sa provincial government FB page. Ang mga nagtalalambong lang, board members, Vice Governor Ferrer kag mga department heads. Inigin mo no mga agrikultura ara na sa una nga pahina gid. Una gid ang
provincial agriculture kag food security. Amo nang una gid muno Action Art kay diri sa Negros Occidental katunga Action Art halos katunga sang kalaparon blasang kadutaan nagapabilin nga agricultural lands. But silingon lapad kag hindi man tarang nga agricultural lands may mga tanom. Iba na pabayaan naman Action Art sa una katubuhan pero subong na pabayaan hilamon na lang nga turulubo. Pero hambal ni Gov, masubo-subo kay ang farmers kag fisher folks, mga mangunguma kag mangingisda, nagapibilin sa hapon bilang forest sectors. Subong ari pagid ang medyo subo-subo nga balita kay ang mga farmers Action Art, ang kalabanan nga nagkalabilin, ba mga edad na gali. No? Ang range sang edad, 57, tub-tub sa 60. Ang amo na lang na nagatalauma Action Art sang mga agricultural land. Daway nang iban, amo na to nang naobserbahan ko nga pamatanon subong, doon nadula ang hilig sa pagkultibar sunduta. Yes, sa manang hambal na rin ni Gov, our young people have no interest in pursuing a career in agriculture. Because, ako taga-bukid ko, taga-uma ko yung Action Marlon mo. Bisan ng tatay ko siyang una, ang encouragement, kang kinanglan, tuon ka mo mayo, kay una bes, nakita niyong status sa mga buhita, kung nagasalig lang kita tanan sa pagpanguma, bisan ano pa nga igod ta, waig ga-improve ang mga buhi. Kung isabla galas, ay mata siya tuod, no? Di ko magpanguma ko tutuod, kag kung waig ka innovations panguma mo, ang tutuod si Action Marlon, kung waig ka gasto tuod sa umamo nga maglambo ang panano mo, perdi kagid mo. Oo. Tiyang rason Action Art nga ginapatihan ni Gov, ang ginatawag nga disenchantment. Kapaslawan daw na batsagan nila nga, masagay makata kaukot da, sa ulihi, perde man tangi, tatiban nga obra. Amo nang pamatanon, subong, tikalaban nga pamatanon, subong, nagpasurat sa Bacolod, hindi magtrabaho sa art sa construction worker, iba nagatrabaho naman sa call center. Anong himuon sang probinsya? I-develop ang agriculture kag tingwaan nga mapabalik Action Art paalibantar ang kabuhi sa mga nguma. Ang provincial agriculture subong nakatutok sa agricultural competitiveness improvement kag food security. Paano? Pagi sa mag-maximize ang agricultural potentials sang probinsya. Dahil Action Art potentials mo kang agrikultural pagkabala sa Negros Occidental. Okay. Daliga katulaan gana ang mga tao diri. Bagod man siguro nagamat-amat naman high-tech. Damo na negosyo Action Art nga pwede masudlan pagi sa mga online na tiga kadulaan gana. Agriculture kag food security ang natutukan Action Art sa ato sa provincial government. Okay. Ang iban pagid diri di ang sulod Action Art diri sa bahin sa provincial veterinary office ti ASF no nga challenges. Dahil lang daw ay sulod may mo pa na. Ang imong microphone basin tandog mo. Sige be. Arasa? Nadula ang imong tingog natandog mo guro imong microphone. Sige be. Sige Action Art sa bahin sang Provincial Veterinary Office, tinamunuhan Action Art ang pagtukod sang Provincial ASF Task Force. May animal quarantine man niya ang ASF Task Force. Why ni gapon nag-unta tayo sa kampanya bisan pa nga may sang COVID-19. Ang mga infrastructure projects ti normal ni Action Art sa isa ka pang gobyerno dapat sige-sige gawalan kay man tinapektuhan man bagod nga nag-unta temporaryo man mo sang mga gin-implementar to balang community quarantine. Dali kita sa bahin sang prevention kag management sa COVID-19. No? 118 ang latest nga confirmed cases. 26 na ang nag-alalayo. May 13 pa ka mga suspected cases. Ang kabagusan sang POMs nga gin-monitor sa Provincial Health Office sa record Action Art ning as of July 5. As of nagligan lang sang Domingo lang nga record Action Art 4,830 ang POMs nga gin-monitor sa PHO. Sa sining kadamoon 4,118 ara na sa may LGUs sa mga banang kasudad
Ang 712 sa provincial quarantine facilities, 712 Action Art ang ara sa mga provincial quarantine facilities sa Mambucal, sa Cadiz, kag sa Banwa sang EB Magalona. Ang pag-activate sa nga Provincial Incident Management System, isa man sang highlight Action Art, Pebrero 4. Oo. Ara? Pebrero 4, 2020. Pulo ka bang executive order ang na-issue ni Governor Bong Lacson. Ang unang executive order ginumpisahan sa pagtukod sa Provincial Novel Coronavirus Task Force. Ang katapusan to Action Art nga executive order ay ikapulo tiyan mo na nagapalawig sa Modified General Community Quarantine. Ang COVID-19 crisis ang ginakabalak-an Action Art ni Gov Lacson nga laban-laban magatuga ini sang bilyones pesos nga balor sa economic losses. Kapierdihan no, kapierdihan sa probinsya, sa negosyo, sa palangabuhian sa tao, kagalos tanan, pierdi Action Art. No, ang ginahimo sang probinsya kinalamay ang ita sang decisive actions kag innovation para nga ma-address sa labing madali nga panahon ang hindi lamang public health kundi pati na ang economic concerns. Tarong inisa lang himo sang provincial government. Si Provincial Consultant Albi Benitez nag-initiate na sang recovery plan framework kag mga department kag office heads pati na mga chief of hospital may ara naman sa ginatawag nga short-term planning para sa recovery plan sa ilatag sa tagsa ka mga cluster. No, may mga activities ta sila nga nadihon, initial programs, projects pag-identify sa ginatawag nga gaps kag ang ginakinahanglan nga intervention para matutukan ang pugong, no, kung mahimo pa lang hindi matabo ang dugang nga losses sa business sector. Yan ang natawag nga digital revolution, isa man na sa ilang sa ringang lapanuhan, parang amat-amat mapabangon ang ekonomiya sang Negros Occidental. Aring mensahe sa katapusan nga bahin ni Governor Bong Lacson sa mga Negrense. To everyone present and the people of Negros Occidental, yes, we are in difficult times. The year tested us in so many ways. Indeed, we are facing crises of a different magnitude that we had in the past, but we were able to prevail, and so we will again. We had ECQ, modified ECQ, GCQ, modified GCQ. I understand that it is not easy to have your movement limited and curtailed. I know that the protocols being imposed might not be comfortable. However, times have changed and so must we. The old habits, the old sets of behaviors which we have been used to might not be appropriate now. A simple, negligent act might cause harm to many. Modified general community quarantine, while allowing the opening of certain establishments and offices, is not a license to be irresponsible and be less judicious and conscious of our action. Our new reality, the new normal, although caused by an adversity, is a golden opportunity to change, to be better. This difficulty is an occasion to discover and show the world what we are capable of. For some, this may sound cliché, but what if we treat such not as a cliche, but our possibility? Let us keep our protocols and our faith. Problems have always been God's possibilities. As we move forward, let us bear in mind that the future is not in some remote distant time, but rather the future is now. The future has arrived for Negros Occidental. But for now, we shall embrace our new normal. God bless Negros Occidental. Thank you and avance Nickens. Ang katapusan nga bahin, makabi na nga mensahe ni Governor Bong Lacson sa mga Negrosanon. Challenge nga kinailan, mangin mabakod kita sa tunga sining pandemya kag padayon nga pamahog na sa pandemya. Ang ginalao man niya suot nga sa next supan ya. Tani, why na ni? Why na tani? Normal na, why na sang face mask, why na sa social distancing,
Kag way na sang kaso. Siguro na yung magsupa si Go ara ang mga mayors mo. Yes. Invited. Subong why gana sunod bisan isa lang ka mayor why? Ang kita ko to kinda former mayor presbytero lang sang Valladolid. Mga department heads lang ang nagtralambong. Ang chief sang provincial Asanok po to man to. To kinda. Okay. Mula na sunod. No. So parang update gikan sa Kapitolyo Provincial. Pero cases subong sang COVID, may latest tingin pagwa. Ang good news subong, waay action Marlon sang new case ang Bacolod ging Negros. Correct. Ang latest is 118 kadamon. Amo na sa butaman di siya nga suna 118. Limaya sa probinsya sa Iloilo, kag sa syudad nila to isa. Muna ang subong adlaw July 7. Ang balantayan ang sunod ng resulta bala sa mga PDR RMO members. Amo nang ginulat ta. Why pag sunod tika sa resulta sa kuan kuan mo ma-appear na sa record sang DOH Region 6 mo. So far may pagoro mapagway. Amo na balantayan ta. Bisan kay ina gin-check naton kay Dr. Grace Tan sang aga. Why pa man siya kani kay balo kay why pa man siya ka-check sang email niya. Pero ti amo na nakita ko sini nga gabi may advisory nga waay ang Bacolod na Negros. So manang good news action na art. Update gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action Marlon Herboya una sa balita una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Marlon Hinovia nagapanguna nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. At the end of the day, amo ning mga balantayan ta subong no, especially challenge ini no sa tanan-tanan nga mga LGU. Amo na gani hambal ko samtang nga wala pa madula ang epekto sang COVID-19 kag wala man sang nadiskubrihan pa nga vaccine agud magpatay sa sining virus, dapat hindi kita magkumpiyansa, no? Dapat nga maghimo kita tanan sang kooperasyon. Bisan ang simbahan gani panawagan diri sa mga tao kinahanglan bisan na pamatasan ta lang gawi ta liwaton tagid. Action Firing Line. Hindi kita anay magpanumdom sa aton lang comfort zone. Masaming reklamo kita. May mga regulasyon ginapatuban ng gobyerno, mambal kita na ano ning gobyerno to yaman. Kakabudlay man ni sa ilay ang kanamo sa mga regulasyon ginapatuman ni yes. Ina nga mga regulasyon hindi lang man para nga proteksyonan ang mga government officials, kundi kita tanan because at the end of the day, babudlay kung matapikan ka mo. Sa tuod lang kung di ta pagsuportahan, halimbawa, abi, may COVID-19 ka, dalon ka sa ospital, ikaw personal ang magasto, sus, puwera palayo lang. Kung maglala, kag kung ikaw nga daan, may maginabatsyag, abi, may mga balatian ka nga daan, built-in, dira ang ginabatsyag mo sa lawas mo, kadelikado. Kung dalon ka sa ospital, halimbawa nga wa isang financial assistance from the government, mapatay ka siguro, hindi gid sa kubin mo, pero sa gasto, amo ginang problema. Action Firing Line. Ang isa sa mga balantayan, action and i-check, daligi lang, no? Dugay kay may palihog ko na sa imo, sa Talisay City. Alas 8:04 na. Tiyan mo nang ginambal ko. Kooperar kita because at the end of the day, kung matapikan kita, halimbawa, kag hindi kita buligan sa gobyerno, mayamo kita. Mabagyan na ng mga opisyalis sa gobyerno, hindi ka bulig sa tao nga may amuni, pero pamangkot sila, nag-cooperate ka, nagsunod ka balas ang proper health protocol. Action Firing Line. Amo na ang bantayan ta. Amo na yata ni ang dapat nga paminsaro naton tanan. Ngayon na palang mabantay ta sa gobyerno, mga opisyalis sa gobyerno niya, hindi pangubra nila niya, pagpalapaw lang sa kwarta. May tiyempo da, kung may ebidensya na, pasakae kaso ng mga kawati ni sa gobyerno. Hindi bla? Pasakae ng mga cases na bla, mga tao nga nagapalapaw sang kwarta da, nga nagganansya pa bisa mo ning pandemya. Action Firing Line. Pero ang obligasyon tatani nga mga civilian, kita nga mga ordinaryo nga tao, cooperate lang lata. No, kay ang mga eksperto naghambal nga basta gani nga may kooperasyon kita,
na mayo gina yang makalikaw kita, mapreventa ang paglapta sang COVID-19. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing! Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan.
Radyo. Magkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Firing line. Alas 8:19 na aksyon na firing line sa gihapon ang inyo sininga ginapamatian. May gabi lang dira kay Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan. Action firing Dong line. Efren na Tantoytan sa Banwasang La Castillana kag paring Ed Lumogdanga. Salamat gid sa inyo sininga pag monitor karon nga gabi. Ang iban nga mga greetings limitahan dugay-dugay lang gid. Nawario. Sa iluhan ko lang ni very quickly ang parte kaina sa ginapatigayon dira nga pagbisita sang alkalde sa Corazon Locsin Montelimano Memorial Regional Hospital kay ti ang molecular laboratory preparado na ni agud nga magserbisyo amo ning maayong balita iya kay sa pagbalik sang pagkatapos sining 2 weeks time nga suspension sa biyahe sa LSI, ang isa sa mabalantayan ta after which amo ning influx no kadamuon sa mag pauli no ti gusto ko ning baluon kon ano nagid ka ang kandaan sina no kaina ginupdan gini Aksondale naglantaw gito siya sining laboratorio kag ginpakita sa ila no ang kabilugan alin sa structure kag ang mga equipments nga rasulod da ang good news pagid kay sa Queen of Mercy Hospital may araman inauguration meaning ano ni siya ang mga equipments to kay hindi lang facility ni may aras ang mowa upod sa syudad sa Bacolod nga ang mga patient o kung may mga cases halimbawa mga mild cases sang COVID-19 ti pwede makater dito sa bahin sang Queen of Mercy Hospital. Tinaligad to nagalabot naman ang mga equipments
So in terms ng kanda na mo nang hibaloon ta, pero dugay-dugay, i-check tabi sa kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran kung ano ning sa aporman kay ang mga authorized person outside residence, sige ni ang biyahe nila gihapon mo. Siling ko anong kasiguraduhan dira kung pabayaan ni sila nga why gina-check kung hiluway bala o kung safe iya, may kung mapili niya ang virus kung san o sila mag-atake kung sino lang matapikan nila. O kay tanan sila gapangita sang mangin host nila mo. Action firing line. Pero ari ang update kay Action Dale Salazar kag kung ano ang mga nagkalanabong activities kay ina no kay nakita nagidto mismo pagkatapos nga ginupod ang media sa presentasyon kay ina sang molecular laboratory. Ang patrola mahatag sige standby anay Action Dale Salazar standby anay Action Dale kay unahon ko lang ni anayo ang patrol partidra sa sunog sa area sang Talisay City sa patrol sa aksyon Jan Diaz, aksyon Jan. Action Art ang patrol live kita mismo report rin sa tubang sang isa ka bakery rin hamtang sa may Merkado Publika sang sulad sang Talisay in particular sa Copinisang area sang Barangay Zone 12 sa sulad mismo sang Talisay. Ang unang report na namatod sa patrol isa kasunog ang naguntad diri pero initially action Art pag-abot na doon sa area mismo ang report is do nag-aso no isa lagi ka pag-aso nga pertika namon rason ton nga nag-responde ginayon ang mga otoridad aksyon na atris sa lugar. Actually kay bakery payansa sa likod sa diri amo ning perting puok sang aksyon na is trying tigdamo diri ang mga nag-responde mismo nga mga volunteer brigade sa may area. Siniman nga mga tinion. Pero aksyon dyan, why gali kalayo subong nga nagatalbo? Medyo pertigit ang puok sang aso. So kung na dari sa may likod nga portion, amo na dari ilang ginakabig-abing nalulutuan o kung diin sila nagamasa, diin sila nagluto mga kaakson sang ilang tinapay. Amo gano'n na mismo, wala ang daw nga sa chimenea sa babang Action Art, perting tuok sang aso, ari kami din sa sulod mismo, actually hindi kin makitaan. Dulom diri sa sulod, and nga pa din nakaplastar ganing nga mga tinapay no I think mabulagid na tapos luto and then amo to natabo no nga naguntat ini nga sunog initially ang mga kaakson. Let's check the some area actually diri kay ina ang owner kita ginaton pag-abot sa lugar i-check tabi ang owner diri no sang sining bake shop. Ang alam sang bake shop para sa total mga kaakson, it's Man-Man's Bake Shop. No? Man-Man's Bake Shop. Bilang na, along National Highway, sa Talang Lacson, mga kaakson. Sinimatino, wala makita na nga kalayo. Wala na may nagadababing kalayo. Ang nabili ng gadri kagamon din medyo nagit ang aso mga kaakson. No? Sir, breaking out owner, sir. Ano rin yan natin, sir? Manolito Mendoza. Manolito Mendoza. Sir, Manolito, no? Action Chance, Action Radio. Sir, ano nagkabukain na, sir? Hindi mo sa sunog, ano lang to, aso lang. Actually, sir, ang amon simboryo, kung diin gwa ang amon aso dati na kami galuto, kung indakop sang kalayo, I think mas puro na atyo. Yung dakop sang kalayo, medyo magasbog ang hangin, nagbuilo siya kung masutod. Yung pag-intindi sa mga tao sa palibot nga may sunog. Pero may sunog ba ito? Simboryo lang. Actually, wala kami damage whatsoever. Ang ginabumbahan ng tubig sa natin mga fireman, ang simboryo lang kita mo. Kaya ang amon ni Pugod, na sila ito paglasahoy. Nalilakitaan ko, it's old style. It's the old style brick oven na kahoy. Kahoy ang amon gatong. Usually, sir, ining ano rin pa na ginadaas ng lutuan yung oven ninyo dako ang kalayod lagko kasi dahan kahoy ang ginagamit. Actually sir kung lang tawon mo dako mangit in a sense kaya ang maunod na namon hindi ko mga plancha na around 80 planchas mo imiling dako mangit siya nga brick oven kasi sinadto ni I think this was built before sang pumiro kay bakery sa kay papa ko pa mga 1973. Amo man na sa Japon. O sila ang palibot dari amo lagi to do na tublag kaya binapwedeng puok sa aso. Actually kay grabe ang aso, hindi na makitaan. Ang tapin pa diri ang going sa south side.
kay tungod na itupad mong save more, papiyak po di ari ang Petron, at least mayo man kay ang tao concerned bala kag nag-aksyon. Actually, why ko di gani, kinapuli ko sa balay. Pag-abot ko yung kompleto ng atong mga firemen di, ang Radiant, Rescue, yung lately, ang Chamber, kanami kay kadasig man sa nila pag-response. Sino naman sila ang ginubra na ng subong, mapping operation na sila para mapatay ito kang mamatangat lesson ang aso nga nag-ano, no? Actually, sir, wala na. Ang natapos ito kay Ara na. Siguro, ito ito ginalimpyuhan na lang kung amon, puguhan ng amon yung Simboryo. Wala man damage whatsoever. At least, siguro after mga 4 hours, kay limpyuhan naman ng Yapon, makabalik na kami operation by 5 o'clock tomorrow morning. Okay, mayo man kay tito na tao, nakogin ninyo nga bakery. Sir, ano ka na taliwat? Manolito Mendoza. Sir Manolito, thank you kin gabi. Mayong gabi man, sir, salamat man sa iyo. Action na Art Batihan si Mr. Manolito Mendoza ang tagiya siring mismo nga bakery. So kung makita natin dali pating atop no sa ining mismong balalagyan kita class ang mga bombero maka-aksyon. Ako na mayo na lang niya action dyan, mayo na lang nag-responder ba bombero kay kung pabayaan mo na to kag nagdakop karon na sa tupad sa gasolinahan da. Dali kay kabalo ka ang tupad sa sinidri ang inasalan man. Ating prone man sa amosunay balangay sa produkto na kay galuto. Mailang kay sarado na ang sa piyak naman sila isa naman ni kabutika. No? Nagatikit-tikit nandri. Ari sa tunga-tunga, 5 ka store na nagatikitanay sa tunga-tunga mismo ininga man big shop action na art. Kasi nga siguro ang mga pumalis sa palibot na to vlog man ginaw yung responde. Lapit sa mga tupagi sa save more actually, no? Kag ang piyak yung mga bangga, amo ining Petron, isa ka gasolinahan. So kay naguro, ano pa lang man abing oras, madamo pa nagkatabahin ng mga sarakyan. Siguro na to vlog man sila kay tipul-tipok ng aso, sa dala nagrarapot, amo to rason to nga, kaya man sila nagpahis ng bulig, nag-responde din ang mga pila ka mga Fire Volunteer Brigade, di ka na mismo sa Suradsang na Bacolod, pati man ang Bureau of Protection sa Suradsang Talisay, Tisan pa, sa Suradman sang Bacolod Action Art. So, kung na pinaka-latest na sitwasyon dito sa lugar mismo, sa atong mga kagsyon, ang pagalis sa tagiya Mr. Manolito Mendoza, wala na dapat kamalaktaan kay napalong naman ang kalayo, dari sa ilaman mismo nga tugon, nga nagutan, dari nga hapagabi mga kagsyon, sa Barangay Zone 12, Surad sang Talisay. Plus, ipetikan sa Bacola, ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz, sunat na sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action! Flash! Report! Salamat kid sa patrola, at least amo na bala pasalamat kita nga wala na nagdako o kun way isang nagtuwagin nga pagdako sang kalayo dasing nga pagresponde man sa mga taga Bureau of Fire Protection, mga Volunteer Fire Brigade nga nagresponde dira sa lugar. Action firing line. Muna nami kung ang mga kaingon mo bala concern nga kung may makita sila, aware sila dayon matawag sa Bureau of Fire Protection or sa mga Volunteer Fire Brigade agud marespondihan. Budlay na karon i-kontrolon kun hilali dumako ng kalayo karon kundi problema. Action firing line. Perti pang init kadan kay ina o ti malagi halos ang halin sa atop sina mga bubungan niya perti ang kalayo kun natabuan no nga hindi mo may ngagaw ay sus. Action firing Alas 8:29 na sa Iluanta. Very quickly ang mga report kikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall report. With Action Dale Salazar. No, Action Dale, may gabi, please come in. Action na ginapaabot sa mga local officials diri sa may syudad sa Bacolod nga makabulig dako ining Biolab level 3 molecular biosafety no molecular laboratory sang CLMMRH sa mass COVID-19 testing nga patigayonon sa ulihi Action Art dinhi kasunod sang familiarization tour nga ginapatigayon kay inasing aga upod man ang mga city officials Mayor Bing, si Vice Elcid Familiaran kag pila ka mga konsehal Action Art na. So ginpahayag diri ni Dr. Julius Trilon ang Chief Hospital no sang amo nga balay Bululngan nga ginapaboti tomorrow patigayonon ang proficiency testing para may baluan kung bala
accurate action art nga mabasa sang RT-PCR machine sang sining nga biolab ang mga samples no nga ipadala sang Research Institute for Tropical Medicine o kon RITM by Friday tiyan mo ni siya no July 10 expected nga magbaton sa mga samples action art para sa mga taga Bacolod no and amo man kag sa July 11 amo ni siya ang schedule gidya nga formal nga pag-inaugurahan ining laboratorio action art. Pero in kaso no kay Dr. Dillon nga mag-abot bala ang license to operate before sa July 10 pwede na sila maka-operate gilayon action art. So sunod rin kay Mayor Bing dito ko ining bulig no para sa syudad sa Bacolod kasunod nga nagpainman nag-invest ang syudad sang 20 million pesos para sa sining pasilidad action art. Kagin suportahan man unanimously sa mga city officials sang Bacolod City. Sino sa alkalde, tako ining bagay, action art, or big step, no? Para bala sa tuyo nga sa palabuton, makapatigayon kita diri sang mass testing diri sa may syudad sang Bacolod. Ang gin-explain na rin ni Dr. Dillon nga ang proficiency testing, kaya mo ni siya balang mahibaluan ang accuracy, no? Ang ikasarang kag kapasidad sang ining laboratorio nga magpatigayon sang COVID-19 testing action art. Aling tingog ko ni Dr. Julius Dillon, ang Chief of Hospital sang Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Hopefully, we don't even have to wait for Friday to come. Okay. Once our license to operate, I will receive it, immediately we will start. Okay. We're just giving these dates kay para the expectations pala will not be criticized of the expectations. Okay. But we'll start receiving samples Friday. Okay. Hopefully from the city. Okay. Ang mga repatriates nyo, etc. So may proficiency test pa? Tomorrow morning at 7 in the morning, ang proficiency test na daw exam. Okay. We already have the 5 samples from RITM, and once we open that, our medtech will process, put in our PCR machine, and padala sa RITM. And then they will confirm whether sample 1 is positive, sample 2 negative, etc. up to sample 5. Once it's confirmed that we have passed, they'll give it to the licensing bureau of Department of Health, and they will email to us our license. Sunod na batihan si Dr. Julius Drilon no, sang regional hospital. Pero Action Dale, pila na yung estimated numbers nga makita 100 nila dili? action art, 100 subong no, first week no, 100 per day. 5 days na ni ang operation sang biolab since tig nagapanugod pa lang. Pero sa ulihi na magtayo yun action art kag maka-hire sang dugang nga mga staff kag empleyado para sining biolab madamo-damo naman amo na siya ang ginapaabot sa mga local officials. Magluwas sining biolab sa regional hospital. Subong adlaw tigin inagrahan man ang isa pagid ka biolab sa isa ka private hospital dito sa area sang Bacolod Queen of Mercy Hospital Action Art. Actually nagdungan ini siya, so si City Administrator M. Ang amo na siyang nagtiglawas kay Mayor Bing sa event kay naman sang aga Action Art. Sabay ni Mayor Bing yan mandira nga mga biolab gikan sa mga private hospitals. It's a welcome development para sa Action Art para makabulig diri makapagwa bala madasig nga results sang COVID-19 testing diri sa may syudad Action Art. So sunod kay Mayor Bing, magluwas sina sa Queen of Mercy, may Philippine Red Cross pa Bacolod nga naginatukod man sa karon ang Riverside mera man sang gina-process sa Action Art kag pila pa ka mga private hospital diri sa may syudad. Based sa information gikan sa syudad, gina-expect nga by July 13 ang Queen of Mercy maka-start dira sa operation matapos sining signing sang MOA or Memorandum of Agreement sa tunga sang hospital kag sang Western Visayas Medical Center dito sa may Iloilo nga isa sa mga requirement Action Art until may isuhan sang license to operate. Aling palihag ni Mayor Bing Leonel Dia. We were also invited dahil nagdungan gini sila at the same time.
So, game pangabay ko ang aton city administrator, si ang siya to ma-representa sa aton. Every lab will be a welcome development for us here. Kay the more nga may ara nga pasilidad nga muna, more people will also be able to avail of that. So it will be more accessible and hopefully it will be much more affordable. So ma-intensify nato ang aton nga mga testing. Kag at the rate things are going, and considering pagid nga may ang duha ka dagko nga hospital aside from Lady of Mercy had also told me nga mabutang man sila sa ila, ang doctors kag ang Riverside plus ang Red Cross pagid. So that will give us really a good number of this biolab from, and considering we started with 0 when it all started, kung tulupa na sila tanan, instantly in Bacolod we will have 5. Astronaut na patihan si Mayor Bing ining sa Bacolod Queen of Mercy Hospital, 120 per day nga test ang ila sining mapatigayon, o kon 400 to 600 test sa kada simana. Action Art. Pero iling sa Queen of Mercy, ila man niya sa Queen of Mercy gasto? Yes, Action Art. Private ini no nga hospital, sila man na naggasto. Unlike diri sa may Corazon Ocsin ng syudad, meron lang balasang ginhatag nga funds na gin-allocate para dira. Since sambal ni Mayor Bing, it's situated din sa Bacolod City, kag there's a need gidya no nga magtukod sang biolab para dasig bala ang pagwa sa mga test results kag ini na kinahanglan nga magdepend pa dito sa Iloilo or dito man sa area sang syudad sang Silay. Action Art. So ang bato ni Mayor Bing kung mapalo-kompleto na nitanan nga mga laboratory sa Philippine Red Cross, Bacolod, Corazon Ocsin, Riverside, Queen of Mercy, kag Doctors Hospital, kag ang diriman sa Bamsi, anom tanan. Action Art amo na siyang gina-expect no sang ni Mayor Bing kag iban pa nga mga city officials. Gikuha naman naton sang reaksyon ng alkalde ang sining proposal sa business sector nga i-adjust ang curfew sa Bacolod 12 midnight until 4 a.m. So kay Mayor Bing, actually meron siya sang personal niyang opinion or panindugan, pero nagpamalibad siya actually Art nga ipalayag ini sa media kay sino siya hindi niya luyag pagpangunahan ang mangin desisyon sang sangguniang panglungsod no. Ilabi na si Councilor Archie Baribara nga author sang curfew ordinance. Action Art nga subong naga-exist 10 p.m. hasta 4 a.m. Action Art. So kay Mayor Bing, bukas siya, open siya, kag flexible siya sa sining ideya or proposal, pero sino siya mas prefer yang iya personal nga sarihon ang business sector, ang MBCCI, para ipalambot ang iya sining thoughts abi or opinion regarding sa ginaduso nga proposal. Balikan naton si Mayor Bing Leonardia. I am flexible, I am open to the idea, but I do not want to express my personal opinion right now, although I have my position, because I do not want to preempt the Sanggunian. Because sang una, pag umpisagit sang COVID, kadumdum kamo ang otoridad sa pag-issue sang executive orders, kadako tama sang amon nga leeway. Hasta gani, pag-declare sang general community quarantine kag enhanced community quarantine, sa akon na tuya level, it was my mere EO. But now hindi na pwede kay tanan ginapaagi na sa National IATF. So ang curfew was one of the executive orders I issued. Now sang nagligwa ang aton mga community quarantine, nakita na namon nga kinanlanon may maging ordinansa ina. So may kasugtan kami sa Sangguniang Panglungsod. Initially they followed ang akon sa tunga term nga 10 to 4. Actually, portion din lamang sa reaction man no or statement no ni Mayor Bing Leonardia regarding sa ginaduso sang MBCCI nga curfew adjustment or pag-amenda sang ordinance diri sa may syudad sang Bacolod. Sigurado next week sila regular session o kung buwas guro no masimandalanan
Subungan si Man Action Art, may rapasang isa pa ka committee conference nga ikandak si Attorney Baribar kay ang first sining conference ginpatigan last Monday pero hindi to kompleto ang mga resource person abi. Sa second ang committee conference, i-invite ang representative from Bacolod IATF kag Tiglawas man from City Mayor's Office nga mo balang mera sang dako nga picture angot sa health situation naton on COVID-19 ang pagamalan di sa may syudad sang Bacolod. So mga ang Mayor Bing, bukas siya, flexible siya, sining proposal sang MBCCI, pero nagpamili pa daw siya nga ihatag directly ang sining nga panindugan kung wala pabor siya o kung hindi, sining nasambit nga proposal. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, si Vice L. Cid recently nagpakigsapol sa pila ka mga private counselors kag pila ka mga mental health advocates diri sa Bacolod City Action Art. Kag ila sinigin talakay ang plano sang syudad kag nga magbulig bala sining mga COVID-19 positive, mga locally stranded individual o kon returning OFWs man nga naka-experience sa Action Art sa mga traumatic experiences bangod sining ilang nga ginaagyan angot sining pandemya Action Art. So ang plano diri ang proposal sining mga private counselor kag mental health nga advocate Action Art kag mga mental health professionals nga magtukod sang or mag-establish sang mental health office kag magtukod sining psychosocial task force nga mo ni ang magapanguna nga magbulig sining mga COVID-19 positive, mga himata, mga LSI or OFW nga naka-experience siya sa mga traumatic nga mga inagyan Action Art. So sunod diri kay Vice City magapangabay ni siya kay Mayor Bing nga magpagawa sa executive order nga nagatukod sang mental health psychosocial task force Action Art hambal diri ni familiarante libre iniya voluntaryo nga nag-offer or nagtanyag ining mga mental health professionals kag mga private counselors nga willing sila nga magbulig sa syudad, especially sining mga nagpositibo sa COVID-19 nga naka-experience bala sa mga discrimination nga ginatawag Action Art ilabi na sa social media. So sunod diri kay familiarante ginaabi-abi niya ang ining nga bulig nga sunod siya ti overwork ng mga doktor sa syudad kag diri sa Bacolod City ang CHO naton isa gid lamang ang psychiatrist kag ato ba sa area sang Iloilo so nga sunod siya ti dako ining bulig para maka-recover bala Action Art ining mga gina-discriminate kaya ang example diri ni familiaran bisan ikaw LSI nag-negative ka na sa COVID-19 pagbalik mo sa komunidad mayara sa gihapon sang discrimination nga ginatawag Action Art. Ginakadig man ni familiaran ining mga ning ginaagyan bala sa mga LSI kag OFW nga naka-quarantine sa iban nga lugar pagabot sa syudad quarantine tagid nga sunod siya dito ang nagakos bala sang might be nga mag-lead sa depression nga ginatawag Action Art. Aring palihag ni Vice Mayor Alcid Familiaran. Well, mga private counselors and medical professionals na gusto magbulig sa aton city. Kabalo ka may kuani mo may mga traumatic experiences ning aton nga mga positive patients. May kadamo may discrimination, depression, damo. So sila to gusto to silang bulig for free. There's a plan to set up a task force for that. After sang kunara na ready na tanan, then I will request the good mayor to issue an executive order organizing sang ining group. Bali ang i-conduct nila Vice is debriefing, psychological. Debriefing, pwede ka online and may araman face-to-face kung if needed. Pwede man ka face-to-face if needed. O after lang post-COVID experience. Min-convene the Vice para ang purpose is... Well, honestly, sila to nag-volunteer Sila nag-volunteer. Kaya din nga wala man ta manpower. Kulang ta ang psychiatrist isa lang and atot siya sa Iloilo, why to siya kahalin. And that ang aton mga doctors na overwork naman, mga kulang ta tao.
Asyonart na matian ng tingog no, sa chairman sa ITF, si Vice Mayor Elcida Familiaran. Regarding sa second tranche sang SAP para sa mga left out families action art daw wala pagid no sang patod nga petsa ko sa naginang distribution kay ongoing pa sa kayo ng pag-encode sang mga information sang syudad sang barangay, especially ning mga dlagko nga barangay sa action art nga nabilin sunod diri kay Ma'am Pasitatero ang head sang DSSD Bacolod, like barangay Mansilingan, barangay Villamonte kag barangay Handumanan. Amo ni sa karon action art ang nabilin pa nga big barangays nga ongoing pa ang pag-encode sining mga information action art para sa mga SAP beneficiaries. Isa diri sa ginalantaw nga paghatag or nag-cause gid sang delay sunod diri kay Ma'am Tero amo ining mga persona balang nga nag-register sa reliefagad.ph nga hindi man gali beneficiaryo action art no kay may mga persona nga hindi SAP beneficiary pero nakabalo sang barcode sang mga beneficiary amo na nga hambal ni Ma'am Tero may mga double entry no nga ginatawag rason nga ti amo ni siyang nagadugang pagid palawig kag sang ila sini nga trabaho sa pag-encode. Pero so far sa Ma'am Tero yara na sa 84% out of 113,000 ka mga SAP beneficiaries. Nakit na ang 15,000 nga left out families ang ila sini na encode sa sistema. Rason nga ang iba nga barangay nga nakakomplete na sa pag-encode nagakulat action art para dululungan ang paghatag sang ayuda gikan sa DSWD Central Office. Pero ang mga na-left out, pati itong nagkalabilin, why pag itong matapos gyapon? Deduction art, actually ang left out okay na, pero ining first tranche bala kay wala niya na include sa system ang ila sining mga SAP beneficiaries wala niya na encode. Kaya mo siyang pinaka-latest instruction sa DSWD nga dapat ati kung di madira ka membro ang imo sining pamilya, ikaw beneficiary or head of the family, dapat ang mga langid Manila maisa-isa gid action art. Kaya mo na siya subong ang ginautihan man no sang DSSD Bacolod kag pila ka mga barangay encoders action art. Pero mo naman nabilin ang Ma'am Tero, Villamonte, Mansilingan, kag Handumanan hindi mo giniya malikawan kay ini nga mga barangay drug ko action art. Especially barangay Mansilingan, nga pinakadako nga barangay dinhi sa may syudad sang Bacolod. Isa lang din nga atad na assurance si Ma'am Tero nga matupagid ining second tranche sang ayuda at temo ni para sa mga left out families 12,000 tingog no. First kag second tranche action art. Gamay gid mga tingog ni DSSD Head Pasitatero. Ang mga tigid subong is Mansilingan, Villamonte, kag kag Handumanan. They're still on the process sang pagtapos sang ilang encoding plus uploading. So ang ginahimo nila, for example, di man ta kaulat nga tanan-tanan na matapos before kita mag-upload, no? So, for example, kung na-finish na nila ang 1,000, i-upload na nila. So, every 1,000 may uploading kita. So, hindi man kita ng 1,000 be perfect nga ma-upload, no? Nga i-accept sa system. Kaya may ara gani nga iban nga kapabilin. Kay because ang mga double entry of code, of barcode. Nga nagaw double entry. It's because nga may nag-apply nga iban gani nga tawo nga with the same number nga ginkuha nila nga sa relief agad nagpa-register pero they are not beneficiary of the first tranche. So as of today we have may 84.20% kita nga na-upload. Sunod si Ma'am Pasitatero sang DSSD Bacolod. Pero why deadline naging set ang DSWD nga dapat rami-ramihon nila nga matapos na ni? Ang Balibang Direction Art nagatagman sang advice ang DSWD region nga pwede lang mapaulihi ang Bacolod since dako man ang lugar, highly urbanized city kag damo sa mga beneficiaryo. Ang ambal ni Ma'am Tero ti ambal sang national best effort dapat ang mahatag sining mga nagatrabaho regarding sining sa SAPA para action art no ti mahatag ang ayuda sa deserve no kag lubos nga naga kinahanglan. Ako action dahil kapati ko kung makumpleto ni ang encoded nga mga detalye, may madiskubrihan pa ni nga madisqualify bisan naka-avail ka sang first tranche pro. Tuon man. Kung mabutang mga pamilya nagkaroon ng kompleto, igo may baluan galing isa ka pamilya iya nga way pa man kaugalingon abing asawa
ang isa ka pamilya nga tingob sa isak balay lang gyapon nga star dason naka-avail subot ang balon ng isa ka pamilya o isa ka panimalay duwa gid ang nakakuha sin ko inadako gid nga problema nila kay ban ba sige expect pa dason di bala ma-qualify. Ang selection arta uti man ang cross-checking sang DSWD kay kung nakabaton kaya sa iban dira nga ayuda no as iban nga government agencies ti kakas sa action art amo man na siya say man na nga kun may utod ka action art nga nag-apply man nakalusot kalang imo ngalan naraman sa SAP beneficiary sa man ka porma sabi sang SAC ti ma-appear gid na sa system sang DSWD kag kakason gid ang imo sini nga ngalan action art amo na sa kanang problem. No, halimbawa sa isa ka pamilya no amo nang gusto ta ipa-clarify sila halimbawa sa isa ka pamilya wa ipakamugid ka galingon abing asawa gobra kaya na, karon nag-apply ka sa dole na qualify ka to natagan ka dason ting isa makautod diri sa sapya dason ang qualify man ambot anong gwa siya na ang selection art kung nag-apply ka sa ibang government agencies kag wala man lang bala nabutang imong ngalan sa SAP beneficiary sa SAP nga form actually iban nagakalusot na pero kung nabutang itong imo sining ngalan, ang ibang ginaubra nila, ginauli nila action art, ang ayuda ng ila sining nabaton since may another aid naman niya halin sa iban nga government agency action art. Tingnan niya kung isa ka tao, pero karon halimbawa, duwa ka pa sa paminimalay niyo. Ang isa dito nakaklaim sa dole. Ang isa naman, diri iya sa SAP, pero lunsay ka mo sultiro, isa ka mo kabalay gihapon. Lain niya kung imo ngalan nga nakaklaim ba to sa piyak, ti obviously kabalo ka nagini nga nang duble gid eh. Taiban ti taman ka honest. Ginauli action art. Gano luyag mo nga hindi na lang nila pag-uli? Depende. Depende sila. Depende sa sitwasyon. Ti kung kinanglan gid ti kwarta man aka. Ay lain sila kung nagasto mo pa, nagasto mo na ano pa pag-uli mo sina. Amo ni kapigado dan subunting mo niya kwaon man. Ang gani man action art. Sap-sap siling sang ninoy ko siya sap-sap gwa niya sinamak lang kulang. Sige. Mga update, magtagikan sa Bacolod City Government sa dahang action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balito na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Hay, party sa SAP damo ni ang nagahulat. Tigaling dapat siling sang DSWD. Sundon ang bag-o nga ginapatuman nga kuan bala pagpanglimpyo no sang ila sini nga encoded information. Hindi ka giniya ka kuan pa kabutig. May comparison sila, may system na nga makita ang ngalan mo nga naka-claim ka man halimbawa kung isa lagi ka persona duwa ang nakuhaan niya ti bisan pa nalalakip ang makulod sa second trans laban ka giniya sa hindi na madala. Action Firing Line. Amo na nga sa gihapon, honesty is the best policy. Pero ang mga matudtuod ya, nga waay gid yan nakabaton, amo na ang budlay kay waay gid, hasta subong ga puti ang kalimutaw nila, survival ang ginahimo, kay waay gid sa nakabaton sa anuman nga mga ayuda financial. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo,
Bacolod man sa gihapon, padayon action radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon action radyo. Salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon action radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una,
mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuhay. Time in punto 9:00. This time check is brought to you by Unilab. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. Action firing line. Way nagkikita tiyempo kay Nong Robert ni Raposco Caraballo may ngabilan dira kag Inday Kath Bozo dira sa Pungsod, Amerika. Salamat kisa pag-monitora. Basta na nagpadala sa ilang mensahe, iway kong malabutan, pasensya gid. Action firing line. Sa ngalan sa inyong regular ang Kroman Akson, Brian Morden. Salamat gid sa inyo pagbuylog karon na gabi. Ako naman Akson Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. 9 p.m. na! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod.